Punong barangay sang Don Esteban Lapus, ginserbihan sang warrant of arrest matapos ang ginaligar kang tanan sini sa illegal logging activity. Si Zen Kilantang nakatutok exclusive. Sa gintingog nga puwersa sa Agusan del Sur Police Station, Regional Intelligence Division, Intelligence ng Iloilo City Police Office, kaglapas PNP ginserbahan sang warrant of arrest si punong barangay Rodrigo Del Yomes alias Boy sa paglapas sang Presidential Decree 705 ukon ng Forestry Reform Code of the Philippines. Mga PNP Agusan para sa kasi lumabas tong warrant of arrest last January 10 issued by court from Agusan del Sur. Walang pertinent documents from the DNRO kasi dapat may permit to cut, permit to transport. Sa idalom sang layi, ginadumilian ang pag-utod sang kahoy, pagkolekta sang produkto nga wala sang lisensya, pagpangguba sang kakahuyan kag wildlife resources, kag bisan anong aktibidad nga ginakabig illegal logging. Apang suno kay Del Yomes, 2017 sang na-expire ang iya nga permit, gani naguntat na ini sa iya nga negosyo sa Agusan del Sur. Ginreklamo na sadto sang punong barangay sa ombudsman ang mga nag-raid sa iya negosyo sa probinsya. May ginalantaw naman ang punong barangay nga rason kung nga ginahingabot ini. Ang ginadakop daya ang naga-travel ang ako nga mga kwandira, mga butang sa ako nga sumil. Gin-cut off nila na yang ako nga kwan nga hindi man ako ang ngalan sa search warrant. Pagka balo nila ginpailan ko sila sang kaso, nagsumbalik sila sang file nga ara na ang ngalan ko sa ikaduha nga warrant gin-join na nila. Pero ako before ako yang nag-complain sa ila. Illegal search, wala nila ginpensindi ang tao. Nagpiyansa naman sang kapin 40,000 pesos para sa iya temporaryong kahilwayan si Del Yomes. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.